Ang bulan sang Mayo, kinakabig nga bulan sang debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang pinakamatahom nga bulak sa bug-os nga mga kabulakan. Kita nga mga Pilipino, gintawag sa isa ka titulo bilang Pueblo Amante de Maria, pungsod nga nagahigugma sing labi sa mahal nga Iloy. Sa aton pagpadayon sang tradisyon kag debosyon sang Flores de Maria, ginadala naton ang aton tagsa-tagsa ka mga pagpangamuyo sa tiilan sang mahal nga Iloy. Bit-bit ang tagsa-tagsa ka mga kabulakan nga nagalarawan sa isa ka madalom nga debosyon nga indi matupungan sa ordinaryo nga pagpahangop sa nagligad na nga mga henerasyon. Gani kabataan man, pamatanon, hamtong kag tigulang, ululupod naton nga pagkaselebrahon ang debosyon sang tagsa-tagsa sa aton sa mahal nga Birhen Maria sa Flores de Maria. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Iloy sang Dios, Iloy sang himpit nga paghigugma, Iloy sang mapag-on nga pagtuo, kag Iloy sang santos nga paglao. Bisan makasasala kami nga dako, nagapangalaba kami sa imo, nga imo kami hatagan sing mga bugay nga amon kinahanglan sa paghiwat sing maayo sining imo nga Flores. Tinluan kag himpiton mo o Senyora ang amon kalag, agud tumanon namon sa gihapon ang mga nahanungod sa sining bulan nga ginahalad namon sa imo kabay pa. Catmates, ako si Father RJ, kag kita karon nagapadayon para sa aton istorya sagrada. Ang aton leksyon para sa sininya adlaw amo ang tuhoy sa pagtawag sang Dios kay Abraham. Paglipas sang madamo nga mga tinuig sa paglapta sa mga tawo sa Babel, may isa ka tawo nga ginhingalanan kay Tera nga nagapuyo sa Ur, isa ka banwa sa Galilea. Siya may 3 ka anak nga lalaki, si Abram, si Haran, kag si Nahor. Sang mapatay si Tera, ang Dios nagsugo kay Abram nga magbiha sang iya duta nga natawhan kag magkadto sa duta nga iya panaad. Nangako siya sa paghimo kay Abram nga amay sang isa ka dako nga pungsod, kag ginsilingan pagid niya si Abram nga bangod sa iya ang tanan nga kapungsuran sang duta pagapangin bulahanon. Sa pagsunod sa sugo sang Dios, gindala ni Abram ang iya asawa, si Lot, kag ang tanan nga mga sulugoon kag kasapatan, kag nagpanglakaton padulong sa Kanaan. Ang Dios nagpakita kay Abram kag nagsiling, "Ini nga duta ihatag ko sa imo mga kaliwat." Didto naghimo man siya sang altar kag nagsimba sa Ginoo. Sa isa ka adlaw ang Ginoo nagpakita kay Abram sa balaan nga kahoy sang Mamre. Si Abraham nagapungko sa ganhaan sang iya tulda sang udtong adlaw, kag sang magtungkaaw siya, nakita niya ang 3 ka tawo nga nagatindog didto. Sa pagkakita niya sa ila, nagdalagan siya sa pagsugata sa ila. Nagluhod si Abram kag nagduko nga nagasiling, "Choy, ano mahimo ko sa inyo? Kung mahimo indi pagligari ang akon puluyan, kundi maghapit kamo. Pahuway-huway anay kamo diri sa idalom sining kahoy, kay pagadalhan ko kamo sang tubig kag kalanon, kag makapanghinaw kamo sang inyo mga tiil." Ginbaton sa mga dumuluong ang pang-agda ni Abram nga nagdali-dali sa paghanda sang pagkaon.
Si Sarai, ang asawa ni Abram, nagluto sang tinapay. Kagdayo nagpamangkot ining mga dumuluong kay Abram. Diin ang imo asawa nga si Sarai. Nagsabat si Abram, yara sa sulod sang tolda. Ang isa nagsiling, sa tapos sang 9 kabulan, magabalik ako diri kag ang imo asawa nga si Sarai magaanak sa isa ka bata nga lalaki. Si Sarai nga ara sa sulod sang tolda nga nagapamati, nga bisan pa nga ara na sila sa ila katigulangon, nagkadlaw sang iya nabatian. Si Sarai nagsiling, karon nga tama na ako katigulang, magakalipay pabala ako sa pagtandog sang akon bana. Apang ang dumuluong nagpamangkot, may imposible bala sa Dios? Si Abram ginpangimbulahan sang Dios. Ginatagan niya siya sing madamo nga manggad, ang iya panong sang hayop madasigid nga magmuad. Gani ang Dios nagsiling kay Abram, tangla ka Abram sa langit kag isipa ang mga bituon. Kung maisipan mo, ang imo kaliwat mangin kasubong sa ila kadamo. Nagtuo si Abram sa maging pamulong sang Dios kag naghulat sing mapainubuson sa isa ka anak. Amo ini ang aton kasugtanan nga akon ginahimo sa imo. Nagsaad ako nga mangin amay ka sa madamo nga mga pungsod. Ang imo ngalan indi na Abram kundi karon ikaw pagatawgon na nga Abraham. Tungod kay ginahimo ko ikaw nga amay sang madamo nga mga pungsod. Ang Diyos nagsiling naman kay Abram, hindi mo na pagtawgon ang imo asawa nga Sarai, kundi tawgon mo siya Sara, nga karon ang iya ngalan. Bendisyonan ko siya, kag hatagan ko ikaw sing anak nga lalaki paagi sa iya. Bendisyonan ko siya kag mangin iloy sa mga pungsod, kag ang iba niya nga mga kaliwat manginhari. Gani ginbendisyonan sang Ginoo si Sara, suno sa ginsaad niya, kag si Sara nagbusong kag nagbata sang lalaki. Ang bata na tawo kag ginpat-od ini sang Dios. Kag ining bata kinhingadlan ni Abraham Isaac. Pamalandong, dapat naton sundon ang pagtuo nga ginpahayag ni Abraham. Ang aton pagtuo dapat mangin malig-on katulad sang kay Abraham, agud mahamutan sang Dios. Ang mga kamatuoran sang pagtuluhan ginpahayag agud indi makasayop sa Dios paagi sa iya, indi makasayop nga simbahan. Ang landong sang hungod nga pangduha-duwa isa ka pagtiaw-tiaw sa pagkamatinuoron sang Dios. Isa ka pagrebok batok sa iya labing mataas nga gahom. Ang aton mga pulong kag buhat dapat magpakita nga nagatuo kita sing malig-on sa mga kamatuoran sang pagtuluhan. Ini ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw, ang pagtawag sang Dios kay Abraham. Balasahon gikan sa libro ni San Lucas. Nagakaluoy siya sa tanan nga nagakahadlok sa iya, sa mga kaliwatan kag mga kaliwatan. Nagpakita siya sang iya gahom, gingguba niya ang mga plano sa mga bugalon. Gimpukan niya ang mga gamhanan nga mga hari sa ila trono, kag gimbayaw niya ang mga kubos. Gimbusog niya sang maayo nga mga butang ang mga ginagutom, gimpalakat niya nga wala sing dala ang mga manggaranon. Gintuman niya ang iya saad sa aton mga gimbuligan niya si Israel nga iya alagad, kag wala siya magkalipat sang pagkaluoy sa kay Abraham, kag sa tanan niya nga mga kaliwat sa walay katugtugan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pamalandong, wala na sing iban nga nanging malapit kag nakahangob sa misteryo sang kabuhi ni Jesus luwas kay Maria. Kay ginpamalandungan niya
ang tanan nga mga pulong sang Dios. Kabay ang pagdayaw ni Maria manging sunundan sang aton pagkabuhi. Pangayuon naton nga paagi sa iya, hatagan man niya kita sang bugay sang pagkamapainubuson, agud nga ang misteryo sang ginharian sang Dios mapahayag sa aton.
O langit nun nga amay sa amon paghalad sa imo, sang sining adlaw sang Flores de Maria. Itugot nga amon man mailog ang mga panimuot sang mahal nga iloy sang Dios. Itugot man nga sa amon tagsa-tagsa kapag pangginawi kag pamatasan, kami man mangin matahom nga mga bulak para sa iban nga katawan. Ginapangayo namon dinhi sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.